Formal na ginpasakaan sang kaso ang pila ka mga opisyal sa Department of Public Works and Highways sa Davao Occidental kag pila ka mga kontratista. Ini ang ikaduha nga major case nga ginpasaka sang Office of the Ombudsman sa Korte Subong nga kabahin sang ila pagtinguha nga mapanabat ang mga involved sa flood control scandal. Sulod kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, ang ila pagpasaka sang ila isa naman nagkakaso ang kasunod sang pagkuha sa nagakaigong ebidensya batok sa mga akusado. Ini ang may kaangtanan sa nadiskobrehan nga Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental nga gin-award pa sa 2022 kag may balor nga 96.5 million ka pesos. Upod sa mga respondents ang duha ka pribado nga individual nga sanday Roma Angeline Rimano kag Sara Diskaya tag-iya sang St. Timothy Construction Corporation. Ang mga partikular nga mga kaso nga ginpasaka sa ombudsman batok sa ila amo ang malversation of public funds through falsification of public documents kag paglapas sa Section 3 sa Republic Act 3019 o kon Anti-Graft and Corruption Practices Act.